ining balita. Sila mo daw ka ordinaryo lang. Pero ang ego iya sini, pagkatapos ng investigasyon, kag pagkatapos mapapanaugan penalidad, madamo ni ang mga hakroygid. Madamo posibleng muad ang trabaho. Do ano bla na, opisyal ka sa barangay, kung mapamatud-an nga nang ganit ka imo, kag makakas ka sa imo sini trabaho, kag sa imo palangakuan na dako ina nga impact sa imo pangabuhi, ginbaylo mo ang pipila kalibo sa imo sini palaabuton. Amo na siling ko bala. Sa kadyutay ka kantidad, ganitan mo gid, mamintaha ka gid. Ang para kay Juan, hinatag mo kay Pedro, ang buot silingon sa jutay nga kantidad daw nadala ka. Sinulod mo sa bulsa mo. Pagkatapos nga mapamatud-an nga nang kurakot ka, ginanitan mong kwartang iyas ang iban, kay bangod ginbutang ka dira sa imo palangakuan, ginsali gini sa imo kay ang gobyerno nagasiling, mas mapos nga makilala ang mga dapat tagaan. Pagkatapos siya, ginpasulabi mo pagid ang imo sini, mga himata, ang dalagko nga panimalay, matagaan ang piyak balay, nga amo yang wala pagkaon, hindi makabaton sa among ayuda sa gobyerno. Ti hinulsulan mo ina, pag-abot sa nagkakego nga panahon, mapasakaan ka kaso, kag masipaan ka sa serbisyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:46. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Oratio Imperata. God our Father, we come to you in our need to ask your protection against the 2019 and coronavirus that has claimed lives and has affected many. We pray for your grace for the people tasked with studying the nature and cause of this virus and its disease, and of stemming the tide of its transmission. Guide the hands and minds of medical experts, that they may minister to the sick with competence and compassion, and of those governments and private agencies that must find cure and solution to this epidemic. We pray for those afflicted. May they be restored to health soon. Grant us the grace to work for the good of all and to help those in need. Grant this through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God forever and ever. Amen. Mary, help of all Christians, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. Saint Roch, pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, pray for us. Saint Pedro Calungsod, pray for us. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
sagot mangin handa sa coronavirus 2019. Padayon mga ka-aksyon. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Ang mga hakbang upang maprotektahan ang sarili laban sa COVID-19. Ang mga payong ito ay maaring sundin ng lahat, ngunit napakahalaga ng mga ito kung ikaw ay nakatira sa lugar na may COVID-19. Hugasan ng madalas ang inyong mga kamay, iwasan ang paghawak sa iyong mga mata, ilong at bibig, takpan ang iyong bibig pag uubo at babahing, iwasan ang matatao na lugar at malapit na pakikipagsalamuha sa taong may lagnat o ubo. Manatili sa bahay kung ikaw ay may sakit, kung ikaw ay may lagnat, ubo at hirap sa paghinga, magpakonsulta agad, ngunit tawagan muna ang doktor o ospital. Kumuha ng impormasyon sa mapagkakatiwalaang otoridad. I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC Manila Broadcasting Company, stations DZRH, Action Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo Natin at Easy Rock. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugalion na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong, kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kon kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung nag-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdum ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Action Radio Bacolod. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:52. Morning. Sa aton mga kauturan diri sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Panahon na sang tig-ululan, bulan sang Mayo. Baw kabay pa nga hindi lang magsulod naman ang mabaskog nga mga bagyo para hindi madugangan ang aton pag-antos kag sakripisyo. Sining kagaw nga ni dugangan sang pila pagid ka pa nga pamalatian ti kuntig ululan dinggi naman ang aton atubangon ba wala kag tuo ang problema nga naga-atake sa aton diri sa pungsod Pilipinas pero ti bato kita ang paghalong gilang ang aton kinahanglan. Kamusta ang mga dalanon? Kamusta ang aton mga kauturan sa korpyo sa sulod sang pila ka oras? Alas 10 tubtob alas 4 sang kaagaon. Kamusta mga merkado naton? Bukas na bala? Pagkatapos mga 53 minutos na ang nakaligad sa takna nga alas 4. Ang aton patrol nagalagulad na sa mga dalanon, padulong sa mga merkado, idulong sa aton ang mga presyo, ang sitwasyon sang merkado. Balita sa patrol. Upod kita kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Action Fred,
bukas na no ang aton sini ang Burgos Public Market para sa temprano pang luyag magpamalaklon diri sa mga nagkalain-lain nga klase o kung nanari-sari nga mga klase sang isda o tanon baboy kag iban pa diri sa area sang Burgos Public Market. Ang sitwasyon by the way Action Pride sang syudad sang Bacolod subong kaagahon pipila pagid lamang no ang nagabiyahe mga salakyan di pasahe pero may mga tricycles na subong kaagahon mismo Action Pride no ang nagabiyahe sa sining kaagahon pakadto man ang kalabanan Action Pride nga biyahe kag ang mga pasahero na rekta diri sa merkado. And ang mga kapulisan subong kaagahon man ang masako na sa paglibot especially kaginan labian una sa patrol sa area man sa police station number 1 downtown area galambiyong temprano pa ang mga kapulisan especially ang ila sini nga patrol di same man sa station number 2 no. Now rekta kita diri Action Pride sa area naman sa Burgos Public Market ang isda subong Action Pride kabig ta balaga medyo kasarangan gid lamang no ang supply sang isda diri sa kay Maymay available ni sa iya subong ining lagaw no o lagaw tamay tagpila 180 nga barato subong pre kay lain man sa klase ng lagaw. Lain na siya klase nga lagaw. Oo, lagaw Action Fred. Ano ni tawag di? Bilugan niya nga lagaw. Bilugan nga lagaw, no? Oo, may damo man nga klase Action Fred. May araman lagaw nga tag 350, may tag 300 pero ini 180. Kag may man nga klase Action Fred. Available man sa iya subong si Tuloy. Si Tuloy pre, tuloy po kayo, tuloy. Pila tuloy. Paano lang? Ha? Cinta. Oh, cinta lang Action Fred ang tuloy, no? So, amo ni ang available sa kay May pa lang na Action Fred. Nalabihan ta o kung labihan ta subong Action Fred ang mga panalagko man, no? Sa panalagko, subong duha lang ka klase may ari diri sa kay Nini. Ang unang nga klase sa kay Nini, ang tabas, no? Ang tabas ni tagpila ning tabas mo subong? 250. 250 Action Fred, no? Muni ang presyo sang tabas. Pero may available nga isang isda ang malasugi nino, malasugi? Oo, malasugi. Oo, tagpila? 300. 300 pero ining tabas taliwat 250. 250 ang tabas Action Fred malasugi 350. Muni ang sa panalag ko mga available subong. May isa ka pa di pareho ano nang isda tuna. Oo, tuna gali, oo. 350. 350 man, about 350. Ay, sorry ma'am, sorry kid mama. Amo ni tuna Action Fred. Ang presyo subong sang tuna. Dudong Action Fred, ang kay Dudong, walang bangros, no? Pero dagko ni nga mga bangros subong kay Dudong. Dong, tagpila subong ng bangros mo dong? Amon Japon, 200 per kilo. 200 per kilo. Oo. Si Unge, ang available subong sa kayong Action Fred, tatlo ka klase. Balarite, may araman siya diri tuloy marot tagpila subong marot mo? 160 ang Balarite. Larite, 180. 180 ang Balarite Action Fred pero may paaman pa diri nga Action Fred ang si Carajo si Carajo pre tagpila 140. 140 no amuli ang presyo subong sang Carajo may bilong-bilong Action Fred 250 ang bilong-bilong sa presyo subong sa bilong-bilong 250 dito sa kay Bibit no ara man siya Action Fred nga available man mga bangros halos pala reho lang pero diri Action Fred may nakitaan ko diri danggit no sa kadugay ko nagkuan sang danggit kakita gid man ko dagpila subong ang danggit ay sir tag 200 ang kilo 200 ang kilo sang danggit no ari pa ang ano ni siyang lupoy oo pero ang lubo-lubo 140 ang lubo-lubo. So, man ang available subong. May lukos man direction Fred gagmay man ang ginapangitan ni Action Henry mo. Ang lukos kagagmay. May ma'am lukos ma'am nga gagmay tagpila? 180 180 no? 180 ang presyo subong sang lukos. So for Action Fred ti may ara kana kon subong may idea na nga to sila nga mga kauturan
Asto sa pila ang presyo subong sang mga isda. Basi ka pangita man sila sang panakot. No? Sa panakot subong, sa panakutan, rekta kita diri sa kay Tuto o Inday. No? Si Tuto Inday. Ang panakot ta subong, seems nga dasig maubos panakot mo. Ang sibuyas, ahos, kag ano ni, Ang mga panakot na subong ang dahon ta medyo nubo nagid kay atong 5 ka pesos mura nag 15 pesos sa nagligad no. Ang aton nga os medyo taas pa 150 pa subong ang retail. Ang Bombay medyo nubo na 80 to 75. Ang white onion 80. So ang sa kanlaon nga product no repolyo, carrots medyo ang repolyo mahal-mahal, ang carrots murag nubo-nubo jotay. Kaya nag-retail ta sa carrots 85, ang repolyo 90. Ang loy ata among taas-taas gid. Ang taas ta medyo pila ang presyo sa taas-taas ang luya. Mga ang retail subong 200 depende sa klase 180. Okay, ang pinakapigaw nga klase sa 180. Oo, ang pero special ya 200. Okay, action na Fred, no? Kasi gusto mo laswa, dahon-dahon ta action Fred. Ang dahon-dahon ta subong actually available subong tugapang ang tangkong mayaraman dahon sa ngalukbati kagaiban pa, no? Ang dahon sa ngalukbati ta subong tag pila. Ang isa ka buko subong sa alugbati nagabaligyata bilog na nga dako 20 kung dako pagit sa 25 ang persa pinakadako na. Pero may pulo-pulo pa ta. May pulo-pulo pa man para sa ato sini mga kauturan, no? Pero ang tangkong ya. Ang tangkong ta pulo man Japon pero di pa ka komportable no sa ginatawag nga apan-apan siguro ang imong 20 ka pesos insaktuhan sa isa ka tawo. Apan-apan. Oy, gujutay lang gali ni action Fred, no? Mayo man pero kung mas mayo na ni kung bilog madala mo ni siya sa apan-apan. Galing kay kalabanan apan-apan puntang ginakuha, no? Punta lang. Puntang ginakuha. Ang iyasang kamuti dahon. Ang dahon kamuti subong ang 5 tas ang una nagpulo bangod kay ang isa ka bugkos nga bilog nagabaligya ang Libertad 20 pesos ang gamay kaayo 15 gid. So ara ta sa 20 nagaminimum ta subong pulo pero 5 lang nakapiso sa nagligad. Ay, okay, ang talong mo kampiyon subong aga pa. Dagko ni siya tagpila. Ang kilo sa talong 80. Ang margoso 90. Kalabasa ta pulo-pulo, okra 6-5. Patula mayara man ta pulo pero per kilo. Ayos. 80 ang kilo. Okay, action na Fred, no? Si Inday, si Toto Inday gali, rather, no? Si Toto Inday. So, amo na action na Fred, ang presyo subong sa mga nagapanguna mga pamalaklon sa merkado on the parts ng vegetable section di pagnumuman kag may pagsaka sa presyo sang mga pamalaklon, no? Especially sa isda. So ang sitwasyon sa syudad sa Bacolod na lakip na diri ang presyo sa merkado ginadulong man sa inyo sang CL-Pito-Pito may 26 milligrams nga vitamin C nagapapaskog sang immune system. Rason nga likawan man ang peke, no? Nga CL-Pito-Pito nga naputang pa sa mineral water, plastic bottle o kung lapad bottle. Ang CL-Pito-Pito mabakal sa mga butika kung farmasya malapit sa inyo lugar. Basta't laking CL-Pito-Pito, laging panalo. Rekta sa patrol with action, Nani Kirao, ang aksyon nyo, aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:03 na. Mga presyo sa merkado. Luto na muna kung nagabot na kamuhalin sa merkado. Pero kung kapakadto ka pa lang, bakal ka da, lulutuon ka rin agad, tula ka dabi. Ang ulo kalison subong daw, hindi kiman sobra kamahal, no? Ang ulo kalison daw 250 blam, 250. O iban 3, ang iban 300 kahapon. Bakal ko daw 300 po daw dako-dako na. Namit man, no? Tulahon mo, putan mo, baklan mo batuan, paitan. Baklan mo utanda ng dahon tangkong bla.
Hindi gani, bakal kagulaman. Ang gulaman kanamit, pro. Luto kagulaman na kilawon no bala. Buta mo sa sibuyas Bombay, kamatis, kaguran mo siya hilaw nga paho, bla. Baw sa pagkanamit. Kalamunding, sos porte. Kanamit-namit. Parisan mo sang ugang danggit. Sos ang pamahaw mo. Puerte. At kananam. Pagkanamit tula tupong. Oh, sige na, luto na kamo. Mamahaw kita. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:04 na. Oy, Lunes subong, ha? Hindi magkalipat, ha? Libre nga konsultasyon, libre gihapon ang aton medical check-up dira sa Life Extension Clinic. Kalit kamo, amo na pinaka-importante subong nga makapakonsulta ka kada adlaw para sigurado ang imo sini lawas. Kadelikado sa panahon subong may COVID-19, tigululan pa, may dinggi, kag iban pa nga pamalatian, kataro, sipon, ubo, kag iban pa. Kinanglan nga mabakod ang aton lawas, pamasyar kada sa Life Extension Clinic, gabukas sila, alas 9 sa aga, tubdo alas 3 ang takna sa hapon. Komportable, matinlo ang Life Extension Clinic, sigurado maserbisyuhan kamo. Bakal kamo sang ila produkto. Ang mga produkto bala yung makapugong, makasagang sa pamalatian katulad sining COVID-19. Mabakal sa Life Extension Clinic ang pinakasikat, pinakamapatihan nga vitamin hormone. Ang vitamin hormone nga rekomendado sa mga medical doctor. Makapalikaw sa aton sa 17 kasay sang cancer, kagalo 105 ka pamalatian. Ang numero 1 nga Life Extension Vitamin D3. Kaysa iban nga kapungsuran na panawag sini Super Life Extension Vitamin D3 nagakakasabalatian nga nagtapik sa aton kalawasan. Ang Life Extension Vitamin D3 mabakal na sa tanan nga sanga sang Sincer Drugstore, Negros Grace Pharmacy, kagalos tanan nga butika sa bilog nga Negros. Dire sa Bacolod, ang Life Extension Clinic aralang sa GE Esteban Building, Dalan Lacson, Burgos. Action Radio Philippine Standard Time las 5:06. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. This time check is brought to you. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman.
kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:10 na, dire kita. Mga balita naton sa Kapitolyo, DSWD Western Visayas, may challenges sa payout distribution. Balita Kapitolyo. Detalye sa niupod kay Aksyon Marlon Hinubia. Aksyon Marlon, please go ahead. May pila ka mga ginatawag nga challenges akon mga pabahangkat nga ginapalayag ang Department of Social Welfare Development akon Department of Social Workers and Development akon DSWD Western Visayas akon Region 6 may kantanan sa nagapadayon pa nga distribution payout distribution sa social amelioration program akon SAP sa gobyerno. Soro kay DSWD Regional Director Maria Evelyn Macapobre, mayara siya sang makabig 3 ka mga challenges nga ginatubang ang mga social workers. Number 1, amo ang pag-manage sang pundo nga sa diin soro sa iya ang ila sa nga ahensya nag-manage sang 15 billion pesos nga pundo kada tuig, pero subong nga sa distribution may ara sang 8.4 bilyones pesos agin pain para panagtag sa sunod lamang sang isa ka bulan. Ikaduwa gid mention ni Macapobre amo ang masami nga pagpahanumdum sa mga benepisyaryo sang SAP katumanon ang social distancing apang damo sa gihapon sang wala nagapati o kung wala nagatuman. Ikatatlo sunod kay Macapobre ang ginatubang risko sa mga social workers sa pagpanagtag sa ding emergency cash assistance sa mga malayo nga lugar nga sa diin na butang sa alang-alang kung kaisa kung peligro ang kabuhi sang mga nagapatigayon siri. Sa piyak siri, kinpasalawatan ni Macapobre ang tarang nga mga tao nga nagkabulig sila para nga matapos-tapos kag mapatigayon ining sa payout distribution, ilabi na ang mga local government units akong LGUs sa Bugos nga Western Visayas. Balita Kapitolyo, Aksyon Marlon Hinubaya. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:12 na. Standby sa dugang pagid nga mga isyo kag dugang nga mga balita pagkatapos ang 5 minutos nga paid program. Standby. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio
Radyo. Magkulong nun kag negosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligad, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sa bisan anong kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at
kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung sang 57th Infantry Battalion sa tunga sang Daula Islamia Mindanao kag Bangsamoro Islamic Freedom Fighters sos nagbinumbahanay sila ang nasalabat na 10 katuig nga bata babae dalasa ang 7 katuig nga utod nga lalaki paluparay mortal 81 mm nga bomba lumupo karon sa sulod sang puluyan dito sa Dato Saudi Ampatuan kahapon nga adlaw. Mga alas 4:30 sa hapon sos patay ang mag-utod pagkatapos madamo pa, 8 pa ang gindangat sa mga hospital. Perting ila ining kuduanay, sos perting bombanay, at Diyos ta, tumalang karon ang bomba, lumupok sa sulod sa puluyan, ang pobre iya nga inosente, nga na 10 katuig nga bata nga babae, kag 7 katuig nga utod, patay, kag madamo pa ang nagkalaume. Damak mo, 81 mm bomb, ang lumupok siguro nga binumbahan na isla, lumapaw, didto ya sumulod sa isa kapuluyan. Disgrasya, gina mo na blang kung mag-ilinaway ka mo, di may armas ang piyak-piyak, okay na ya. Kagaing kwentuhanay, galing, kung tani, hindi lang masalabat ang sibilyan. Amak mo nga pobre ito ya. Galantaw TV mo, ang magutod, gulpi lang, sumulod ang bumbas balay mo, wasaag, patay ka mo ya. Por Diyos, por Santo, inusinting kabataan, nagkalaumedya sa gira, sa pila ka mga grupo dito sa Cotabato. Ay, oo. Pwerte. Tingiban, gindala sa Regional Hospital sa Cotabato, bango sining sumigabong nga bomba. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:22 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Tuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radio, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Magkulunyon kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo.
kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sa bisan anong nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan.
Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw... Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:31 na. Diri kita, mga balita naton sa City Hall, Mayor Bing Leonardia, magapangabay sa iban nga doktor nga magboluntaryo para mapadayon ng operasyon sang BRO Center. Balita City Hall. Detalye siniyopon kay Aksyon Dale Salazar. Aksyon Dale, please go ahead. Bayong Action Fred, natalakay na ni Bacolod Mayor Bing Leonardia upod si City Administrator M. Anga ang sa mga volunteer doctors nga magatapos na sa pagpangalagad or paghatag sa ila sining serbisyo sa pag-operate sa Bacolod Respiratory Outpatient Conbro Center Action Fred sa mabot nga Mayo 29 o kon tubtob na lamang subong nga simana. Gain pahayag sang alkalde ila sa karon ginatinguan nga makahimo sang arrangement o kon sistema Action Fred nga kun may maghalin nga mga volunteer doctors mayara dapat replacement o kon madugang. Suno sa alkalde magapangabay ini sa mga medical society nga kumbensihon ang ilang mga miyembro nga mag-volunteer man sa Bro Center bisan sa lipot nga tingon Action Fred para mapabilin sa gihapon ang operasyon sang pasilidad. Gain pahayag man ni Mayor Bing may rekomendasyon na nga magkuha ang syudad sang doktor kag kun ini ang maglabot siya talatapan handa man ni Action Fred nga mag-comply. Kung madumduman Action Fred ang Bro Center ang gintukod o kun na porma sa tuyo nga hindi na kinahanglan nga magkadto sa mga outpatient department sa mga hospital sa Bacolod City. Ang mga Bacolod noon nga may ginabatsyag nga respiratory illness. Ang Bro Center Action Fred ang nakapangalagad na sa ginatosa ka mga Bacolod noon kaginiang nag-ooperate umpisa las 9 sang aga tubtob las 12 sang udto. Humalin Lunes sa tubtob Biyernes nga adlaw. I have discussed that with our city administrator and we are trying to figure out a system or an arrangement where kung may magwa, may madugang kita or may mga bay kita sa ining mga asosasyon, mga medical society, kung pwede nila ma-convince man ang ilang mga members nga bisan magbulos-bulos lang. Dapat yan si Bacolod Mayor Bing Leonardia. Ang balita gikan sa Bacolod City Hall ginadulong sa inyo sang Santon Plus Gold. Aton gina-recommend ang Santon Plus Gold makaksyon 100% natural gikan sa mangosteen, margoso, garlic, balunggay kag spirulina nga nagapanami kag nagapabaskog sa aton nga ikaayong lawas. Mas pabaskogon ang ikaayong lawas pagi sa pag-inom sang Santon Plus Gold. Sigurado nga safe kag epektibo, mabakal sa mga butika. Kag syempre
mag-switch na sa healthy nga kape mga ka-aksyon. Amo ini ang Life Extension Coffee Mix. Life Extension Coffee Mix mayara sang Reishi Mushroom Extract, Mangosteen Fruit Extract, kag Vitamin D3. Ang Vitamin D3 suno sa DOH ang makabulig pabakod sa aton immune system, batok sa mga viruses, hagiban pa nga respiratory tract infections. Ang Life Extension Coffee Mix mabaka sa Life Extension Clinic sa GA7 Building, Daxon Street, Bacolod City, kag sa mga butika. Basta kape, mag-Life Extension Coffee Mix na with Vitamin D3 na kita. Ang action nyo sa Bacolod City Government Center Action, Dale Salazar, una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:34 na. Mabalik kami pagkatapos ang mga ito. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Patayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Patayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:38 na. Mabalik kami, dugang nga balita pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Ang inyong mabatian, isa ka binayaran nga programa kung ano. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
makaaksyon ngayon mo ng WHO Safe Hand Challenge agad handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon. Aksyon Radio! Mga kaaksyon, madamo sa nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Ang makaaksyon ngayon mo ng WHO Safe Hand Challenge agad handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon. Aksyon Radio! Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumayo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:43 na. Diri kita, 5 ka persona dakop nga nagabaligya sang ilimnon sa La Castillana. Detalye siya ni Upol kay Aksyon, Brian Mordin. Aksyon Brian, please go ahead. Nag-action, Fred, nagkaladak pa nining 5 taran ka mga persona ho, nga nag-deliver, Action Fred, sang mga makahulubog nga ilimnon dito sa may barangay Robles, Banwa, sang La Castillana, pinalikdan nga adlaw. Ang mga nagkaladakpan, Direction Fred, ginkilala nga sanday Michael Solitario, 42 anyos, pumuloyo sa barangay Panukoy, samtang isa diri mo si Gilbert Dieta, 32 anyos, pumuloyo naman sa barangay Mandalagan, Tanan, Ciudad sa Bacolod. Naupod man diri nga nakaladakpan mo si Norberto de la China, 29 anyos, Ariel Banaglorioso, 37 anyos, kag Jennifer Belicina, 39 anyos, kini naman niya, mga nagapuyo sa barangay Zone 10, Ciudad sang Talisay. Suno sa La Castillana PNP, ining 5 dakop sa Action Fred, nagahuluhakwat, sining mga ilimnon nga ini, ang pisar nga ginadilian ini sa idalom sang extension sang General Community Quarantine sa Banwa sang La Castillana. Nakonpiskar sila Action Fred ang 90 ka karton sang 750 ml sang long neck Action Fred do. Kag subong 510 ka karton sang 375 ml o kon lapad nga ilimnon. Ini mga suspitsado karon priso na sa custodial facility sang La Castillana PNP. Inang balita ini sa Action Brian Morden nag-report una sa balita ng aksyon sa Bacolod Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:45 na. Mga blatter entre pagkatapos ini.
sanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sagsang anong kahintangan. Responsable ang pagbalita. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:48 na. May piladi ka mga reklamo. Nya no man yang lingaw-lingaw kung may madyong sulod balay dakpon man. kung makita ka mo Kaya porte mo wala kami kalingawan nga iban. Sa tion ko nung kapunanon, subo man, di pa sila kalagaw. Di mo lumadyong sila. Nya sulod balay, dakpon pa. Di pindi na. Wala panago lang mo kung tagas padir mo guro, base kung hindi man na pagsudlon sa mga kapulisan. Katulgid ang mga kamot sa aton mga kauturan nga manahora. Madyong-madyong, pusoy-pusoy, kagiban pa. Pero hindi kamo magpasayang-sayang kay sigurado sa gipiton kamo sang aton mga kapulisan. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:49 na. Ano naman ang mga nagkalatabo sa sulod sang 24 oras. May mga nadakpa naman ang aton kapulisan. May ara tig-aulo sa lawayon naton nga mga kauturan dire sa syudad sa Bacolod. Aber, check upon inasang aton patrol, mga blatter entry nga opisyal na balhag sa record sang aton sini kapulisan. Balita sa patrol. Upod kita kay aksyon, Alvin Graba. Aksyon Alvin, kamusta? Aksyon Fred, masubra 300. Naman? Arang yapon. Nagligad 400, nanaog sa 300, subong 300. Wala untat daw pertigid lugtasan gid. O gani man, makon mo na iya nga kibot kita. 300 yapon, nabi ko manubo na ni. Sus,
Kaya nga ibang action Fred, may mga police stations nga magpanubo ang ila sining nga numero sa nagkaladakpan. While ang iban may ara man nga nagasaka ang numero sa nagkaladakpan. Mga pasaway. Ano ang ila sini mga violation? Ang kalabanan di action Fred, wala gasuksok face mask. Ang violation pagit sa nga ibang action Fred, wala nag-obserbar sang social distancing, no? Ili kabahin man sang Executive Order number 35 sa siyudad sa Bacolod. Actually, action Fred, majority diri mga legal age. May minor nga nadakpan, wala suksok face mask. May araman senior citizen nga nalabayan man sa mga kapulisan sa police station number 2. Way man kasuksok face mask. That is why sa station number 1, BNT ang nagkaladakpan. Ang police station number 2, BNT 5 nagkaladakpan. Ang police station number 3, Jutay, 23. Ang station number 4, ang pinakataas action Fred is 35. Nga 35 ang ila sini nga nagkaladakpan. Diri action Fred sa station number 4, sang ginbusi paginaton mga pangalan bala. May ibang diri action Fred, may senior citizen. May ari man diri duha ka babae nga wala nag-observe sa nga social distancing na dakpan. Nanos laga kutso-kutso. Kutso-kutso sa nalapuan na labayan sa mga kapulisan dira sa may sa sa may West East Dampi action Fred. Aga kutso-kutso, wala ga-observe sang social distancing, isikop man sang pulis. Ang station number 5, 40. Ang station number 6, action Fred, 14 gid lamang ang ila sini nga nagkaladakpan. So para sa mga police station, amo ning pinakanubo mo. Ang station number 7, 24, nagnubo ni sila like nagliga dya, 34. Ang station number 8, 25. Ang station number 9, 24, while ang station number 10, 20, action na Fred. Ang Bacolod City Mobile Force Company nakadakop man mga apat ang ila sininga nagkaladakpan, while ang Mobile Patrol Group 42. So matotal action Fred 303 ang nagkaladakpan. Nakabayular ini sa Executive Order number 35 sang alkalde o kaning amili ang simultaneous man epekto sang simultaneous operations sang mga kapulisan sa implementasyon sang pagsuksok sang face mask kag social distancing. Action Alvin, yes, sir. Wala record ibang bunanay, labanay, lutanganay, wala. Wala gid action. Kinawatay, wala. Wala man action Fred. Lumayo, no? Nandiri action Fred, unjust fixation, kutso-kutso, may nagpa-record through text nga malain ang nga tinaga. Amo lang ni action na Fred, may araman iban nga grave threat lang, grave threat man pagpamahog ng blast through Facebook man ang iba ng kalabanan. Ang mga kawati hindi kabuylo kaya mo police galagaw, especially sa downtown na area. Ay labay man ako Action Alvin, may mga kapihan nga bierto. Ay araman action na Fred, no? Ay liba lang patimpla ka lang sang pero take out mo. Patimpla ka kape, 3-in-1 api o kung butang lang sa styro ba lang baso. Ano ni, mun tawag sila nga connection Fred, styro, ginabutang lang sa baso, walang styro lang bala. Plastic. Plastic api, amo lang na ang kalabanan, pero take out action Fred, no? Especially sa may areas ang Burgos. So, omni action na Fred, ang balita gikan sa patrol. By the way, ang balita sa patrol, ginadulong sa inyo sang Dr. Alfred's Green Coffee. 45 with mangosteen, santones, kag stevia. Makabulig agud ma-prevent ang colon, kag ginapagawa pa ang higko sa tiyan, agud malikaw kita sa balatian. Sa Dr. Alfred's Green Coffee, nakapangapi ka na healthy ka pa. Be fit, be smart, be healthy. Take Dr. Alfred's Green Coffee. Rekta sa patrol with aksyon na Nikiraw. Ang ka-aksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:55 na, CL77, 26 mg vitamin C, amuning kinanglan nyo. Para nga magbakod ang inyo lawas, hindi ka mo dali-dali tapikan sang balatian, labi na gid subong nga kadelikado sang COVID-19. Bangod sining kaepektibo, sang CL77, madamo ang luyag magsunod sang ila produkto. Amo ng management sang
original nga CL77 nga panawagan, likawan nga makabakal piki, likawan ang nagabaligya pamalay-balay, likawan ang pito-pito nga nasulod sa mineral water, nasulod sa botilya nga plastic kag lipid nga botilya. Sigurado, piki na. So kung gusto kita sang original nga CL77 nga mo ang makaproteksyon sa atong lawas sa pamalatian, bakal kita sa masaligan nga mga butika o kon parmasya. Inaya sigurado, orig ina nga CL77. Laking CL77, laging panalo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:56. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Makulong yun kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sabisan ano nga kalintangan. Aksyon Radio Philippine Standard Time on minuto anabilin mapangot kita sa takna lasay standby na sa aton aksyon balitang bayan numero 1 nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita.